Ang nasapuan sa punaging hapon diri sa Puputso, Barangay Tangub. Kilala ang biktima nga si Eco Perolino, taga Purok Crossing 8, Barangay Tangub. At sini naibaluan nga kainas ang aga ang ulihi nga pagkakita sini sa iyang ama kag suno sa iyang bata nga wala man inisang sakit kag wala man sang iban pang komplikasyon kamangdanan nga dako ang pagpamangkot nila sa karon kung ano gid ang gintunaan sang kamatayon sang ila nga amay. Suno naman sa nakalawig sang baka o sang sapat dito ang una gid ni nga nakakita sa iya mga alas 2 sang hapon. Kag sunod diri nakita na lamang ini nga yara sa dalom sang kahoy. Karon ang biktima ang gidala na sa punerarya kag ang kapulisan ang padayon sa investigasyon sa paghibalo kung ano ang kabangdanan sining iya nga kamatayon. Tayo bagay ng dugang nga detalye diri sa Bombo Radio Bacolod para sa aton nga mga public affairs program. Ini si Bombo RJ Kim Kasipin. And this is Bombo Radio Philippines, the #1 and most trusted source of music information. Basta Radio. Bombo!